Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon... Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Lunes kita, Pebrero 10 tuig 2020. Aksyon Hotline! Ang syudad sa Bacolod aga pa nagtupa ang panaliti o ang pag-ulan ay presyum nga sa iban nga bahin sa probinsya amo manining tiempo nga daw nagadungdong no, pero way makita sang dapat gid kabalakan sa parway man sang ginapagwa nga advisory gikan sa Pag-asa kung lakat sang tiempo kag subong man weather disturbance ang paghambalan na. Aksyon Hotline! Liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live amo man sa YouTube sa mga online listeners naton kag mga viewers. Thank you so much. Kag amo man sa aton sini nga on-air nga matag palmati diri sa palibot sa probinsya sang Negros Occidental, syudad sa Bacolod, kag malabutan sa ngamon signal dira sa Panay kag Iloilo area. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup ta karon nga aga si Aksyon JM Baikin, kag Aksyon Eden Abus. O kung naman Aksyon Art Tayhupon checking in, diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline! Pwede ka mo magapadala sa inyong mga mensahe sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining text hotline ginambuksan ta na karon nga aga 0938-225-5017. Aksyon Hotline! Sa aton sining mga headlines, Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. sa headline number 1, pamunuan sa BCPO, mayara na bala na pilian nga opisyal sa PNP bilang tagtalos sa ginrelieve nga si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Aksyon Hotline! Kumusta na subong? Sino balang ginbutang diri? Kag matupungan na yan ang nangin performance ni Espinido. Aksyon Hotline! Headline number 2, kanamuon sa managkalamatay, bangod sang novel coronavirus, naglabot na sa kapin 1,000
No, kay every hour may ara update mo. Check talang karon sa national kung pila na kay 902 ang report nga nakuha naton kaina from GMA kag DZRH man nga online portal. Tisiling ko kada oras gasaka nga nagasaka. Ang karamoon sang mga nagkalamatay bangod sining novel coronavirus nga dito nag-umpisa sa pungsod China. Kag-headline number 3, oy good news niho sa mga taga-Bacolod, 3 ka mga barangay nga mo ang maka-avail sining plano tukuron nga mga satellite market. Amo ning nami, tani ning mga dalagko nga merkado sa Bacolod, masugda naman pa kayo, no? By the way, ano yung sitwasyon dira subong sa area sang vendors plaza? Kumusta ini man? Saan ni sugdan nga magpayo da? May mga program activities nga linyada sing una si City Administrator o former City Administrator Attorney John Orola, tigaling kayo nag-resign naman itong isa to. O, tinanong matabo na da sa Vendors Plaza. May nagabaligya pa man. Saan i-develop ina para at least makabawi man ining mga vendors nga dira karon sa area sang Vendors Plaza. Kabagusan mo detalye sa bantayan sa inyo palatuntunan Action Hotline. Dili kita sa Lunes nga presentation February 10, 2020. Ikaduha na kita nga Lunes sa ikaduha man nga bulan. Uy, dali na lang. 1, 2, 3, 4 katulog na lang. Ma-date na si Action JM Biking. Action Hotline. 4 katulog na lang, February 14 na. Siling niya, it's a date. Okay ko kabalo kung sinong i-date niya, basi si mami niya. Action Hotline. Bastang nabalaan ko lang may nagasaka, di mo? Kang may nag-text sa iya. Classmate mo? Action Hotline. Let's go to work na. Dari sa ino palatuntunan Action Hotline. Now, unahon ko lang, guro, kay ini nga aga, actually alas 9, may press con gidman nga regular, nga ginahimo dira sa City Health Office. No, regular ini siya nga press conference sang Interagency Task Force sa Bacolod, no? Nga headed by Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Pero ang isang nga nag-present dira sang update amo si Dr. Tan. Now, ang good news sa Negros Oriental, today nagbalik na ya no, ang pagbukas ng klase. Kay ginsuspend sang ila gobernador nagligad nga semana. Bangod man sang ginmonitor ang PUI, may mga PUI sa Negros Oriental and it so happened nga nangin maayong result bangod negative. Nawala iya sang coronavirus sa Negros Oriental. No, negative ang result sang examination o laboratory examination. Diri sa aton sa Bacolod, may pila ka mga patients under investigation and we are expecting gata ni mapagwa naman ang record. Lain gid man niya kon may katapusan nga halimbawa mahambal na nga TY di coronavirus Bacolod. Atong mga PUIs to negative to ang result. Now, before sina 9 o'clock pa karon possibly ang regular nilang press conference and presentation sini. Pero maki-update tanay for the sake sa mga nagapamangkot party coronavirus. Online sa hotline. Joining us this morning is the head sang gintukod nga Interagency Task Force against sining novel coronavirus. We have Vice Mayor Elcid Pamilyaran on the line. Vice, good day, good morning, how are you? Yes, Action Hotline, magagit may aga sa atong tagpalamati. Thank you so much for the time. Damo gid Vice ang nagapamangkot every morning, every time nga mag-umpisa ang aton program. Kumusta na ano ng latest sadto sa mga records sa mga PUIs and diri sa Bacolod? Ano sir ang latest information nga nabaton mo coming from different interagency nga members ng task force? Well, may good news naman, di ba?
ang Canadian to, ang first to be discharged was ang motong Canadian. No? Okay. So, the may duwa pa kita na kuan na discharge. Uy, saan o naging discharge sa Vice? Ang duwa sa kuan, Saturday. Saturday. Or, yes, Saturday morning. Amo ni siya ang 12 years old. Ang 12 and ang 59. Ang female nga 59 Okay. year old from Bacolod na. Ha. Ang 12-year-old na muna itong taga Carlota. Okay. So, meaning nag-abot na gid man ang result nga nagapakita nga negative sila. Duwa ang kuan ng protocol sa aton DOH. Okay. After isolation Mm. period or incubation period na 14 days, Mm. kung ang symptoms wala na, may recovery, and then with or without some results, discharge ka. Okay. So, amo na siya. So, amo ng incubation period mo. Mhm. Either way. So, nagwa ang results, kung nagwa ang results mo, i-continue yapon yung incubation mo na for 14 days. But after 14 days, kuha tayo na words free ka from in coronavirus. Okay. I think why ko siguro kung nagwa subong ang iya siyang kuan, kaya about to be discharged pag ining 67-year-old na foreigner eh. Mm. Ang sa private ni siya yung hospital. Ano lang this Bacolod Hospital? Sa arin na sa Bacolod. Okay. So, Yes, so may 5 kita subong nga POIs. Kaya ang tatlo na release na mo. That includes ang ito sa Castellana. mhm. So may another 1 or 2 to be discharged naman siguro. Hopefully. So ako ng good news, Action Art. Yes, sir. So, as bisan na mo ning sitwasyon, no, nga at least ang incubation period na tapos na, why na sa mga symptoms, with or without the result sa examination, pwede sila ma-release. Itasun pa, lo nga makumpiyansa na kita yung Bacolod no. The same gyapon sa no, ang dapat ipatuman nga may measures sang Bacolod noon, tanan nga mga stakeholder. Yes, Action Art. In fact, kung may ara pa kaya katarot ang kaso, ang advice ay mo self Quarantine. isolate ka gyapon eh. O self-quarantine ka gyapon eh. Okay. Kaya tingin mo ng flu na, makalalaton mo na mo. Correct. So, amo na siyang mga protocol to follow. Yes, sir. Now, kundi ining mga nabilin, no, ang iban na gindala sa mga private hospital, ining sa government hospital, because manabasahan ko sining aga, nagambal si Attorney Panelo, that the government is willing to pay all the charges o kung balayran sa mga POIs gindala sa hospital. May guidelines sa ginmanabais kung ano na? Well, ang expect kung i-clear to siya ang advisory or ang statement ni Sec Panelo, Okay. kung nara ka sa government hospital, then the government will shoulder all the expenses. Kung sa private? Sa private, That is another you have thing. to pay your own bill. I At see. so sa mga asistansya, tinira ka na PhilHealth eh. Diba? Kung nara ka sa private, Okay. ang city government naghatag man financial assistance. But ang, I don't know, i-check pa na sa COA, kasi ang aton dila tinatagahan niya Action Art, kwan lang yung mga indigent patients eh. Correct. So ang mga foreigner ni, I think, embassies na nila will help them. So, No. especially nga sa private hospitals. Okay. So, bisan pa man nga mo ning update and development nga may ginpagawa naman, no, bangod nga daw ay nagiman siyang problema, but still atong mga gusto sa city government kay i-equip ang aton
mga first responder, ang training sa mga barangay sikihon man to gyapon sir no, ang paghatag sa ila sa mga gear o safety nga hindi man mabutang sa delikado in times nga mag-respond sila. Well, Action Art, sige sa Gyapon, kay Okay. may napasahan ko din sa news, so, Mm. a week or two, basi ma-declare yung whole pandemic. Mhm. In other words, ma-global siya. Mhm. In fact, may mga Filipinos na to sa UAE Mm. na infected na eh. Ito naman sa Japan to. Pinay to, infected to. Okay. Sa cruise ship, may Pilipina to nga. May ito to nga infected. So, sige yapon, in fact, ang idugang ganin other infectious disease eh. Bilang mas sige, after sang NCOV ni, ang protocol, ang mga guidelines, polisiya, masigi siya. They expect another virus na masulod. Yes, correct. Mhm. Oo. So that, ang preparedness, taran na. Mhm. Kaya honestly, daw, after sang MERS and SARS ko, back to zero, tamo? Mhm. Back to step 1 ta. Okay. Ah, So dapat guro ang claim to, yes sir. ang claim siyang DOH, Mhm. nga this is a contagious disease but not as deadly as SARS and MERS. Nalapawan na siyang NCOV ang death Tani? Mhm. ng SARS. Oo. So sa laila prediction, sa laila estimates, Inaguro. Yes sir. sige ta Japon, Mhm. vigilanta ang aton hygiene importante Japon kay hindi impactan until when siya. Aha. Dapat gini mo ni magasurvey kag ay opener ni guro to the government officials and to respective government agencies nga dapat padayunon ang mga program katulad sini and to set a in charge kid blang ti basta infectious diseases or partida may ara gid mag-concentrate with or without siyang naga-exist nga mga contagious o kung makalalaton nga mga balatian sir. Yes. In fact, ang bako nga directive ng DILG, naging include na nila ang kwan eh. Ang environment, no? Ang sanitation. So, may directive na sa kaparangayan, sa LGUs, na ang sa proper waste disposal. Okay. Kasi ang atong waste na ang garbage na ton full of bacteria ang virus na eh. Okay. So, kung ang aton uksaran hindi tinlo, then chances are nga latnan ka virus. So, kung may virus ka dahil bacteria sa lawas mo, immune system mo nubo, tapos ka latnan siyang NCOV. Sige. So anyway, Vice, thank you so much for the update and feel free sa pag-inform sa aton. Pagi sa Action Radio Bacolod, we are very much willing nga magkuha gid sa mga development coming from you and sa interagency task force ang tukod para at least hindi na maglaptab kag may ara pa sang iban nga patalang nga mga balita magagawa Vice sa palaboton. Thank you so much for the time. Yes, Action Art, thank you, Gid. Mayong agaliwat sa atong reklamo. Thank you so much. Good morning. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran. Actually, isang Saturday, na-interview ko pa si Vice. Gin-ask ko man siya, parte sa update. Ginahulat nila sa itong Sabado, no, ang result sa, kung hindi nakuha, ang sab na mga sample, ginapadala, galing na mo, and then, i-examine kung bala atong patient under investigation, nano ang result niya, positive siya bala sa ining novel coronavirus o ginatawag nga nCoV. Tiwai pa ito nagabot sa Saturday. Pero sunod sa iya ang latest, once galing nga naglaps naman, magtapos naman, way naman sa masintomas, bisan way pa result, pwede ina madesisyonan nga i-release. Action Hotline. Ang good news lang diri, at least sa Bacolod, atong mga ginpangdala sa ospital nga mga patient under investigation, 3 na ang
ginrelease sa hospital. Action Hotline. So i-check ta lang nagkaroon kay 9 o'clock siningaga, sigurado may mga update kag development ang Interagency Task Force kag ang ila dira ga serving as spokesperson nga si Dr. Tan mayara gina nga matag karon nga mga reasons kag tisyan man plastar inay sa katapo sang media. Action Hotline. Nami ni ang aton malanga mo ni. Bisan nga muna ni ang latest karon nga update, take note, hindi ta pagbaliwalaon. No, sigihon tagid ang aton ginahimo nga pagmentinar sang katinlo sa sulod sang aton panimalay, sa sulod sang opisina, bisan diin ka man. Because ang kagaw, pwede mag-upod na mo, kapin pagid kon mahigko, tinanamitan na sila ya. No, butang tapay, hindi coronavirus. Pero ang mga bakterya, ang mga viruses, nagaupod man ni sa mahigko kung kaisa, no, nga environment. So, ang aton lang, hindi maghatag kumpiyansa. No? Hindi maghatag kumpiyansa. Dapat, ang tagsa ka pamilya, tagsa ka panimalay, may kaugalingon man, no, nga himuon, nga mga protocols, balay lada. Sa mga puluyan naton, maumpisa mismo ang mga measures nga aton himuon. Kag hindi lang kita magsalig nga sa gobyerno lantaran ang aton sini permi nga hulaton. Kita initiate man sa balayta. No, kung anong pwede ta mahimo makontribute para sa aton gobyerno. Action Galing sa Hotline. mga pigado nga tao, sining mga nagapangulikta basura. O, ini mga nagatiyog, nagapangukay basura, kung may inugbakal sang pagkaon nila. No? Mabaligya, dira, mang scrap. Ang iban, literally, gapangukay kaya basura, kaya gapangita na sa makaon nila nabilin lang na panghaboy sa basurahan. Na, hand-to-mouth combat. Nakinay ang mga tao kung kaisa bisan ano pangapamahog sang bakterya kag kagaway na iya para sa ila. Action Hotline. Sigka ano nga tiway ka sang gamiton sa imuya ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Pero ini nga ma-update ang ginatag sa inyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran, mayo ini nga developing stories. At least ang mga patient under investigation sa Bacolod nang negatibo kag release na sa hospital ang tatlo. Action Breaking News. Ayosad, Julio Soles ga monitor, sinya aksyonar ga monitor lang kami di sa La Carlota City, Ramon Monching, o maninoy ko Ramon Borromeo. Tika-tika, si Mr. Panika-tika. Good morning sa imo da. Elizabeth Malaka Gamala sa linya, to all the listeners, especially to Malaka family, thank you so much and good morning. Thank you for listening kid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Ayos, thank you. Inday Blasa, niya ano naman na, nga virus, tiyan mo na siya gyapon na. Itong NCOV, nga ginamonitor ta ang update lang. Jocelyn Songco Media, morning Vice Mayor Elcid, ginatamyo si Vice Mayor, no? Heaven, thank you Gid for listening man karon nga aga. Si Sir Jo Marie Stupa Senior, bro, morning sa imo. Boy Jolingo, Ramon Monsing, Eden Rosa Pungan, oy, good morning, Ernesto Paul Parino. Siling Jackson Art, bisan guantis kag boots, wala gid ang basurero. Captain Paul Parni, tuod na. Inaya sa mga garbage collector ng ginaminiguro. Action Hotline. Tiya naman niya lookout sang IPM, nga dapat ni may mga safety gears man o kung may inugsok-sok man, nga tabon sa kamot na ang ila sini nga mga basuriro. Action Hotline. Rose Bakong, Toto Kenley Anlap, no? Pakaisa ni Mrs. Good morning. Joy Chavez, Jonathan Fuentes, oy, paring Jonathan, good morning. Monitor lang kami sa Action Radio always. Regards lang dira kay Mrs. Nimo, kay Kapitana. Action Hotline. Cecilia Pedrajas, Sir Ben Tanatan. Sir, thank you. Halong permi, kumusta si Haring Kanlaon, sir? Action Hotline. John Liado Itabag, third morning dra. Regards sa pamilya. Sir Fred Trahiras, hari ang ayan gid, no, nga basis ulit pagbalik kay Regional Director ng Dirisaton sa Bureau of Fire Protection. Action Hotline. Keep safe everyone, siling Toto Ken. Paring Jeffrey Oy Chipo Chua, morning pare. Action Hotline. Darlene May Parino, Janet Tondo Di Hanyo. Jeffrey Oy Chipo Chua, oy nabasa ko na. Maribel Anlap Bungal Bal,
Soriano J. Ho. Morning. Araman si paring Gabriel Hipilga. Monitor man si Consorcia Diego. Giselle Itabag Alvarez, thank you so much for listening. Sir Frank Agsam Carbon, no? Sa pamilya niya dra sa bilog nga MBCCI. Sir Roger Manino Roger Montalvo, April May Liardo, Maymay Fernandez Estrella, Basti Girhin, good morning. Paring Philip Laurente, good morning. Halindri sa Barangay Minuyan. Araman si paring Basti Girhin, Kirk Adrian Montero, Tita May Pagia, Hunsay Pagia. Morning dira, Tita May. Araman si Sir Andy Delgado sa Japan, Francisco Malsi, my mentor during high school days, kag paring Toto Edward Ispilyogo Jr. Slow Rider, morning! Mabuhay ka, Bro Art, mabuhay ka man, Bro Jo Marie. Kag ang akon idol, Ed Phil is Paragusa Balibadlan. And to all the Bacolod chapter sang Agila, na? Ang mga miyembro sang Agila, diri sa Bacolod and Negros Occidental, good morning! Salamat sa inyo pagsuporta diri sa Action Radio Bacolod, mga miyembro sang Agila. O, kabalo na kamo ha. Dela May Roma Siriritan. Grabe ang apelyido niya. Good morning. Mike Hinulan Carbilido, good morning. Salamat sa pagmonitor. Beverly Hongko, listening from Buena Park Subdivision. God bless. Ayos ha. Cecilia Pedrajas, thank you for the greetings. Watching from Sagay City. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamo. Ka naman kasi ang... Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, patayin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:41 na. Oy, good morning kay paring Noel Zambales. Niya mahawta, sudan ko tinula nga bangros may balatong nanamno. Amo ni nami Aksyon JM, medyo ga, amo ni gaguom. Dason may tinula nga bangros may balatong, may kahang jutay. Dason ang ginluto ni Jo Maria, uga. Nami magyapon, no? Paari sa kalokalo. Buka namit! Action Hotline! Doy ginuto, magoy pa rin Noel Zambales ba?
Okay, Jerry Rotariano. Good morning kay Bro Radix Lambot and to all personnel of Candoni PNP. Thank you so much for listening. Action Hotline. Arid Esther Lee Ligaspina. Nya morning action art greet ko da akon pinalangga kagwapa nga asawa nga gapamati sa balay si Esther Lee Delada Ligaspina. Thank you action art and God bless from Arid Ligaspina. Evelyn ni Pumusino may ngagang sunadi Bacolod watching from Santa Ana, Manila. Haraman si Helen Huesna. Uy, paring kuandira amigo ko nga Majikiro. Good morning, Mandrasino. Action Hotline. Gerson Arcilias Casipli. Morning. Good morning, Negrensi from Dallas, Texas. Kumusta kay kay Mrs. Portia, Vice Mayor wife, watching from USA. Abaw. Sige. Thank you, gina. Maria Marlene Espinosa Rivera. No, thank you for listening. Ato siya sa Pungsod Amerika, gamonitor siya. Action Hotline. Rinanti Ondi Magbanwa. Morning dira classmate. Teresa Castri, Daniel, ara mga monitor si Toto Percival. Jan Acosta. Morning lang Action Hotline. Dari kita anay, okay. Damo pa mang coach. Yung tinanong na to, Sir Man. Sino nagbulos kay Sir Espinido? Ang sa banago itong agin pandama niya itong mga ano mo lang matapos silang sige niya continuous na yung operations ng police with or without Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sa way pa nag-abot si Lieutenant Colonel Jovi Espinido, may nag-recover man ng mga droga di sa aton. Action Hotline. Nancy Lomanta sa morning mo lanon nga aga ko no. O sige, salamat gid sa imo Online sa hotline. Online sa hotline. Pero dili kita anay importante ang rule o kung importante ang ginauyatan sa to ng departamento dira sa BCPO ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Since nga gin-relieve siya, nanong update subong may arat na Blasingin Bulos sa BCPO. Joining us this morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO. Sir, how are you? Good morning. Action Art, good morning din. No? Good morning sa bugos ng katapos ng Action Radio Leadership Sudad sa Bacolod. Labi na gid sa aton mga pinalangga nga mga listeners no on behalf ng aton City Director. Good morning gid sa aton. Salamat gid sa time no. Sir, anong latest subong man after nga gin-relieve na si Sir Espinido? Officially ang iyang why nagit siya ka nakabalik pa diri mangguas ng gamit niya kung nagsirit na gito siya pa Manila dayon? Sa subong Action Art, nag-report lang to si Anay na sa Camp Crame. Ang activity sa to. Sa aton order, but actually wala pa kita diri official gidyang office order from Camp Crame. No? Ginahulat-ulat man subong sa aton admin diri sa Bacolod City Police Office. Okay. Sa report lang ito siya, automatic na pag may relief order, obligado ginang aton yung mga personnel to report, no? Hindi ma-awol ka man sina, no? Pwede ka lang niya makalisensya liwat sina sa paggawa ng mga gamit. Ako na mo, iba na gamit ni Sir Espinido, harap pa nabilin sa BCPO? May mga, according sa iyang mga personnel, may mga nabilin pa siya kasi sa iyang order. Abi kagulpi lang man sini Action Art. No? Gani man, gani. Bisan ako, I am not expecting, no? Wala kita ka-expectar nga amo sini ka dali, no? Nga gulpi lang sa marilinderiya sa aton sa Bacolod, considering nga damo pa di siya nakapending ng mga ulubraho, no? Labi na gid sa campaign sa aton sa Drugs Action Art. Oo, sino ba may expect, no? Kay tingabal sa presidente, ginpadala di siya iya para magbulig sa taga-BCPO. And I understand, pag bisita sa presidente, doduha lang ka mo itong inistorya ka presidente, no? Sang nagliga to sang birthday ni Ma'am Olivia Yanson. Actually, wala to sang naistorya ya dito. Wala kita idea. Kaya sado sito ka private. Wala ka tuya kasulod? Wala ako dito. Just doon na kung sino nga mga PNP personnel, but as usual, ang nga mga pagbisita sa aton nga presidente, ililion na gina. Very selected nang pwede makaistorya sa Yaya Action. Sir, since gatiway na siya, kag bakante ng iyang posisyon, importante, ini ka Deputy Director for Operation and Drug Enforcement Unit. What will happen? Sino ang fundamental butang naton nga the officer in charge?
Subong action art, we are still waiting kung ano ang mga recommendation sa aton city director kung sino ang magabulos o kung bala may ara man iga-recommend ang aton nga RD, si General Rene Pamuspusan. Ako diriya sa Bacolod City Police Office, may arang tayo kakulangan diri sa mga PNP personnel, labi na gintarang na Lieutenant Colonel nga magabulos kaya Lieutenant Colonel Juby Espinido. So sa subong action at waiting na kung sino ang iga-appoint or iga-recommend ang aton nga city director or ang aton nga RT. Okay. So, hulaton man ninyo, makoordinate ka mo anay, hulat ka mo sa PRO6 kung anong recommendation nila. Pero, dari sa aton ya sa BCPO, ang mga personnel dara sa DEO, continuous kaya po ng ila trabaho ya. Yes, exactly. Tsaka action at yung aton nga trabaho, continuous, why niya ga-untad, no? Kaya nga, ginakpa nila nga successive and relentless campaign, no? Maski may nagalit or wala, trabaho siyang CDEO or City Drug Enforcement Unit pagapadayon ina pag-ara station 3 no nga magapokus diri sa area sa barangay Banaco Action Art. So bali atong mga program, mga pulong-pulong to nga ginimo nagligad no ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sir, sa imo abi sa taga PCR da or sa PIO may plano kita nga daw i-dayon. Doon namin ito, sir, most kung ito ka positive lang effect niya nga ang tao may direkta nga pulong-pulong or ang pag-insindi ko kay ang ambal ni Sir Binyas last time, sila nga galing diri sa amon daw ay lang na ma-blow up sa media pero actually may amo na ginman nga system nga ginahimo ang BCPO. Sige yun na sa sir. Yes, action art. Magapadayon nila ang mga atong ginakandak ang mga simposyon, mga pulong-pulong na isa na atong aktibidades. O galing action art, daw na highlight lang yung kay igakandak ya ang the most controversial, no? Si Lieutenant Colonel Juby Espinido. Ika nga, may ara impact, no? Kadako isang high impact ayo ang ginaugas ang aton yung CDE head, no? Formerly kay Juby Espinido. Amo to nga tanaw record shows magid, no? What is who is Juby Espinido? Amula daw ordinaryo lang saya nga mga pulong-pulong sa ato nga mga drug personality or mga pumuluyo naton diri. Okay. Kalid, no? Si Lieutenant Colonel Juby Espinido Action Art. Okay. So, kabay pa maidugang naman nga opisyal diri nga Lieutenant Colonel ang ranggo para nga at least ma-fill in no sa ma-fill up sa nabakante. Yes, amen. Kabay pa action art. Kaya lang kita diri sang officer subong nga magapamuno. Iti akong duwa na subong gani akong binakatutan subong opisina diri sa BCPO no. May ara pa ko PCR, may ara pa ko diri PIO no. Gabi ba? Dapat ani separate ini siya nga mga opisina. I think ang tawag na to may focus bala sang aton tanin nga mga trabaho. But again, flexible kita kung ano ang papel kung anong ihatag sa aton diri nga mangin trabaho action art. Sige. By the way, February next week no may ara sang ROC deliberation of barangay drug clearing. Sa nanong latest ni kido kisa nagaupod ka man to sa team nga naga-attend sa ROC deliberation? Yes, no. Next week na siya. Sa subong action art may ara kita patigayon diri nga meeting no with PDEA diri subong sa government center. Muna na wala ko subong ka-report dito sa headquarters kay amo ni subong ang schedule no ni Sir Sammy Montoyo para sa pagapatigayonon dito no nga Regional Oversight Committee no sa drug clearing naton nga iga-conduct next week dito sa Iloilo City Police Office. So pahatag ako karon action art sang update no kung ano ang mga resulta sa mga meeting sa subong daya sa government center. I see. So may schedule ka mo gali with Sir Sammy Montoyo and PDEA nga i-discuss man upod guro lang iban pagin nga ahensya. So include action art sang aton nga mga hepe station commanders kay mga punong barangay nga na-include no sa gina-propose recommend for drug clearing for first quarter ini siya subong nga meeting action art. Ang Bacolod gani Sir pila to ang subong nga nag-submit sing ila application?
sa aton pag-meeting ng ligad, actually may gin-recommend na 3C Kabilog na barangay. So, Okay. recommend pa lang na siya. Pero may arangata na drug clear yung Siyam Kabilog. Siyam. Siyam, no? So, kung madugang ini ang 3C, we are not sure, no? Why kita nagapaniguro kanan ini makasulod or makapasar base sa pag-ibalik sa itong pidiya, at least, no? Okay. Makadugang kita sa mga drug clear na itong diriya sa Bacolod City. Sige. So, kipas posted kung anong mga results ang inyo discussion karon. On that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir, thank you so much for the time. Good morning. Madamo mga salamat, Action Art. God bless po. More power, God. Action Hotline. Ang Public Information Officer at the same time, ti sa PCR siya man ang head sa Bacolod City Police Office. Kumo na bakante ang posisyon ng ginauyatan sadto anay ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido, ti siya ginbutang mo sa Drug Enforcement Unit ang campaign against illegal drugs. At the same time, siya man ang Deputy Director for Operation. Hindi lahog na nga mga posisyon na ginuyatan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Since ngayon siya ang ginassign na dito sa Campo Crame, way taga ni kabalukon din ng next assignment niya, way taga balo ba si kung gulpiada man may ambal, hindi. Balik na siya sa Bacolod, hindi nyo anay pagkuna, ha? Dali lang kuhan pa na siya, may talapuson, sinikong lain, sinikong gulpiada, lang instruction, balik siya, hindi lang Bacolod, basi bilog ng Negros, na, or hindi gani, basi sa regional office na siya iputang, niya dala ka sa PRO 6, para dala mo tanan, Iloilo kang Bacolod, why takay balo. Pero for now, why pa sa napili ang BCPO kung sino magabulos sa kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ang klaro lang suno iya kay Sir Ariel Pico, sige ang operation against illegal drugs sa enforcement unit, hindi niya maguntat. In fact, plano nila sige-sige yun to atong mga estilo, blaya, ni Lieutenant Colonel Espinido nga pulong-pulong sa mga barangay after sang ila sining operation, no? Naga-istorya, pulong-pulong sa mga hindi lang barangay officials, kundi mismo sa komunidad. Action Hotline. Tiyan mo na, no, ang bantayan ta kung sino ginang mapilian. Oy, kay classmate Edgar Cubol, kumusta ka na? Action Hotline. Divine Cat, gamonitor, Jorin Salaprania Ormando. Good morning, Sirinya, and God bless to all family, or to all my family. God bless you always. Thank you. Carlo Malihan. Good evening, bakod gid si Jamboy Jamboy ning si Japoy niya relieve the son si Espinido ay kalain. Ito si Japoy ng ilaga, siya nagpalin, hindi guro. Action Hotline. AG Anlap, na pariente sa asawa ko, morning. Eb Smart Tadio Salcido, morning Action Radio. Araman si Grace Eugenio o Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Good morning. Paring John Mercurio, kagang anak niya nga Tuto Digong. Ay kalain, Digong, morning. Niya parigo, hulat kinsa bilang katamiyaw ng ngalan niya. Tuto Digong, good boy. Sige. Jerry Ritoriano, good morning. Thank you. Si Juan Galibo, subo maninga balita. Thank you gida kay paring Jeffrey Oichipo Chua, condolence sa pamilya ni pari Noel Espina, no president sang Freedom of Debt Coalition Negros, no FDC. Kibot man ta sang post nga nagtaliwan na siya, no? Tigalingan mo ginang kabuhi, nobody can tell. Why takabalo, san o takwaon, no? San o tayo madula sa kalibutan, hindi tanay mapaktan. Hotline. Kung tayo mo gina. Na? Engineer Noel Ulia, o engineer, ang iban mga upod ko, naduga tingala nga permi ka na lawagan, miguay kami, nidugay na kami miguay no? Ni Engineer Noel Ulia, pero mini siya kaon halin pa sa chimpo ni Ugangan Blood na siya kanto, pero may
Si Emily Pamilyaran Pakulanang, morning man, kay Sir Armando Cabilis, Kapitan Juan Zoniel Timalayang, Sambarangay Kabog, Rachel Arsenio Cubol, may ngagalang action art, morning man, Sir Dindong Guzman Severino, Sir din ka na nasa sumong man, thank you gina, thank you Teresa Castri, ayos, Iban Pagid, ngamin sa niya mo nito lang ko di sera, Kagawad Melchor Baroka Rumbines, thank you. O yung kapitan kalisang kalilings kawayan daw, Josel Pupioko. Kap Josel, musta ka na? Barcelona Clint. Monitor man siya, thank you kid, sa pagtutok karon nga aga. Ang virus in COVID, ako ngamuyo gid nga isa lamang kasenyas sang mahal nga Dios sa isa ka pisok mawala tanan tungod gintubos na niya ang niya tanan hugta lang ang pangamuyo mga kauturan hindi lang magpanik karisma naning sang Silay City ni thank you gid ngamuyo gid kuno no thank you sa pag monitor kag pagpadala sang mensahe. Good evening Sir Art, ma-promote na to siguro si Espinido, no? Kay pagbalik niya sa Bacolod General na to, amo na analyze ko. Mag-uma lang to siya na-promote. Karon mala reklamo ng iba nga pag-assign nito di sa Bacolod, antes ay nag-assign major pa lang to siya. Pag-assign niya na officially, Lieutenant Colonel. Tipila lang bulan, no? Lang na karon ni promote mo karon naka ma-colonel na siya anay, no? Full pledge nga colonel. Dason, amo pa pag general ya sila na karon si pumuspusan ay naunahan mo pang superior mas Bacolod to nga si Colonel Attorney Henry Binyas. May tani kon si Bato sing una okay to yan nagulpiada lang sing butang kay general nagin man mo pero sa case ko ng Sir Espinido budlayan niya. Nga gulpiada lang sa i-promote general damo guro mareklamo mga pulis no. Yun no naman sa pulis bisan sa mga promotion, basta maglapaw ka na sa mga major na amo na nangimo sining aranggo, pagkadto na sa general, hindi ka magdikit sa politiko, mayo kung ma-promote ka dali-dali. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:13 na. Good morning lang gali kay Attorney Counselor Ana Marie Palermo. Thank you for listening, Attorney. Action Hotline. Morning man kay Toto Luke Kiampang. Toto Luke din kasubong. Ara ka mangyapon sa Middle East. Action Hotline. Si Madam Oyen Colmenares, ang tiya ni Angel Locsin, di siya Bacolod, no? Thank you, gid, Madam Oyen, sa Commission on Elections. Kumusta ang kumilikli man? Action Hotline. Damo gyapon nga parehistro da. Thank you, gid. Jans Angie La Victoria, Jose Mongcal Torilla, harapan si Angel Ping Sol Alemania, Barcelona Clint, good morning. Nonoy manggubato ka monitor man, noy, may nga gana, noy. Action Hotline. Amintes Panaligan, good morning po. Hello, Panaligan and Balasabas family, watching here in Himamaylan City. God bless. Nonoy Tahunes, Ana Sheila Linas, good morning, thank you. Edi Laus, good morning, ang sunat, ari kaming gyapon ni Nanay Isabel, ga monitor live diri sa Cane Town, Victorias City. Thank you gida sa mga taga Victorias. Toto Jezreel Tabapao, Iskabarte, idlaw mo kusimo. Ating ka na subong to. Action Hotline. Winilin Servando or Servano Esteban Bugina. Iada may ngaga. Thank you gid sa pag-monitora. Ang iba naman mensahe, guro nga ining gipadala sa text karon na lang pwede. Wala ko tiyempo Nag-monitor mo kuno ridapa family ayos. Now, sa mga nag-entra kag nagdaog sa week 1 sang ACS Millones 2020, sigihan lang ang pagpadala sa inyong mga entry agod dakong tsansa nga makadaog kamo sining nga promo kag base kun dibuenason nga kamo ang magabutan sa grand prize ng 1 milyon ka pesos. Action Hotline. Padayon na magpadala sa inyong mga entry sining nga simana week 2 na kita. ACS Millones 2020. Simple ginang inyong imuon sulat sa matinlo nga papel ang inyo sining nga ngalan, ang inyo sining nga address, edad, contact number kung may ara kag permahan. Action Hotline. Ibutang ina sa white legal sized envelope kag ibutang ang promo title ACS Millones 2020. Ang proof of purchase ng gingamit kag ang MBC station diri sa Monte Action Radio Bacolod. Now, DYEZ Action Radio Bacolod butang nyo da. Ang mga proof of purchase nga pwede nyo gamiton amo ang unique toothpaste. Ang unique toothpaste 4 sachet of unique 10 ml pwede ina isa ka entry. Action Hotline. Ang isa ka box ng unique 50 ml, 100 ml kag 150 ml isa manina ka POP. Action Hotline. Isa manina ka entry. Pride detergent. Pwede man, 2 ka sachet sang Pride powder 40 grams or isa ka pouch sang Pride powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams. Pwede man isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams. Action Hotline. O hindi gani 2 ka wrappers sang Pride bar 100 grams. Okay? Star Wax floor wax ya isa ka box sang Star Wax 90 grams or 180 grams. Action Hotline. Shield bath soap. Pwede man ina. Gamiton nga entry sa ka-wrappers ng Shield 60 grams or 1 box sang Shield 90 grams or 120 grams. Action Hotline. Smart dishwashing. Pwede ang 2 ka sachet ng Smart Liquid 50 ml or ang isa ka pouch ng Smart Liquid 200 ml. Pwede man ang isa ka label wrappers ng Smart Paste 200 grams o kon 400 grams. Action Hotline. White Rose Kojic Whitening Soap. Pwede man ang isa ka box ng White Rose 60 grams or 120 grams. Action Hotline. Anong pang ginaulat ninyo? Magparay na magpadala sa inyo sining ma-entry agad may tsansang magdaog sa sining nga promo. ACS Millones 2020. Congratulations sa mga cash prize winners naton ni Sitas Linas, Juliet de los Santos, kag Will G. de Eret. Nagligad nga Sabado. Action Hotline. Wala ko galing tiyempo, diri sa aton sining nga pagpakalaga ng iban mga minsay, karon na lang palihog sa ito ha. Pasensya gid, hindi ko gid malabutan. No, in Nicolas Villaruel Solmayor, thank you for
listening. Action Hotline. Ang aton lang sining kapanugyan sa aton nga mga kaaksyon, importante nga aton pabakuron ang ang aton immune system, resistensya sa lawas para likaw sa numan nga balatian. Huwag ka na sang dapat i-worry sa lawas mo kung resistensyado kag protektado. Paagi sa paghatag sa produkto ining Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule. Nga damo iya phytochemicals, pure and organic. Kang nami sini, kompleto siya sa vitamins and minerals. From vitamin A to zinc nga mahatag sa lawas mo. So in short, maproteksyonan na gid. No, bisan ano man nga balatian, hindi ka gid magkabalaka because ara ka na protektado sa Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule and Tea. A combination for a healthier life. Tandaan na gina, sa aton sining nga makaaksyon, mga nagaproblema sa monthly period, kung mga kababayan handra, ariyo ang tea ang inyo gamiton. Pwede man ini para sa may mga hapo. Action Hotline. Why not the time dari sa aton nga pagpangalagad. Thank you so much for listening. Bon Istembel, pare, kumusta ka na? Hidlaw na ko si mo. Ay, takita ay ba? Action Hotline. With Action, Oliver Pason sa technical side. Back up si Action, Eden Abuso. Kag Action, JM Biking. Ako naman, Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.